Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Sedley for Men and Women. Iyan siya ni Parfums de Marly. Pwede pa lalaki, pwede pa babae, pwede pa sa tanan. Kagtani-tanan nga pahamot ang muna kung tulokon. Kag o de parfum ni siya butambalon isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali presko, kag mabugnaw, kag makahang nga citrus. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa mainit nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. Anong iyang mga nota? For the top, we have lemon, mint, bergamot, grapefruit kag mandarin orange. Ang lemon maaslom nga citrus, mint nga makahang kag mabugnaw nga nota, bergamot mahamot nga citrus, grapefruit pait nga citrus kag mandarin orange matamis nga citrus. Kag for the mid, we have lavender, rosemary, geranium, kag olibanum. Ang lavender, presko kag tinlo nga nota. Rosemary, manamit nga nota kag ginagamit sa pagluto. Geranium, do berde nga rosas nga nota. Kag olibanum, nga may pagka-berde nga makahoy kag makahang nga nota. Kag for the base, we have ambroxan, sandalwood, cashmeran, vetiver, cedar, kag patchouli. Ang ambroxan amo nang gatulod sa hamot para magbuga. Tapos sandalwood oriental nga kahoy nga nota. Cashmeran nga synthetic nga nota nga do cashmere nga tela. Vetiver kuskus do hilamon kung simutan. Cedar mahamot nga kahoy kag patchouli nga do may pagkaduta kung simutan. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may pa kamo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibili lang sa comment section. So daso naman, bye-bye!